Department of Health 6 kag Regional Task Force wala gin rekomendar nga ipaydalo mang bugos nga riyon sa mas mataas nga quarantine status. Iniapisar nagataas ang kaso ng COVID-19 sa reyon. Samtang extension sa moratorium sa inbound kag outbound trips sa NCR Plus Bubble aprobado na. Si John Sala nakatutok. Naglabot na sa malapit 30,000 na COVID-19 cases sa Western Visayas base sa pinakauli nga COVID-19 case bulletin sa Department of Health Region 6. Sa Sabado sang narecord ang pinakamataas nga numero sa bagong nga kaso nga naglabot sa 419. Sa pihak sini nagapating Department of Health Region 6 kag Regional Task Force nga hindi pa kinahanglan nga ipaidalo mang bugos nga riyon sa mas mataas nga quarantine classification. Ang isa lang gid nga nakita namon nga area nga kinahanglan na gid man maris ang ilang quarantine status is ang Negros pa lang eh. While other provinces, sige-sige pa man ang ila sini nga mga initiatives in order to combat ang rising nga cases. So far do wala pa man gid kami nag-recommend for other areas. Sa press briefer sang Malacanang kahapon nagapabilin ang mga lugar sa Western Visayas sa MGCQ. Samtang aprobado naman sa National Task Force on Emerging Infectious Diseases ang hinyo sang Local Chief Executive sa riyon nga extension sang travel suspension gikan kag pakadto sa NCR Plus Bubble kag syudad sang Davao kag Cebu. Magasugod ni buwas April 13 tubtob April 19. Ginatagan lang kahapon tubtob subong adlaw ang mga stranded sa NCR Plus Bubble nga may ticket na nga makapauli. Ang aton nga extension of the travel moratorium only covers ang aton nga mga returning residents and the authorized persons outside residents. So aton returning overseas Filipinos ya sige-sige na subong. Kahapon 1,237 ka returning overseas Filipinos ang nakapauli sa riyon. Upuod kay Cirilo Rinduque, John Sala, 1 Western Visayas.